Nagpatawag sang caucus ang Senado agud nga handaan ang posibleng nga pagpasa sang kamara sa Articles of Impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Natabo ang caucus sa mga senador sa kadlaw matapos ang unanimous vote sang House Committee on Justice nga nagtumod nga may probable cause nga i-impeach si Duterte base sa duha ka impeachment complaints nga ginpasa ka batok sa iya. Ang nagtambong naman sa caucus sa Senado ang naghalin man sa lain-lain nga mga alyansa nga mosanday Senate President Vicente Soto III, Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, Majority Leader Juan Miguel Zubiri, kag Senator Risa Ontiveros, Pia Cayetano, Lito Lapid, Loren Legada, Rafi Tulfo, kag Camille Villar, halin sa Majority Bloc, kag Senador Robin Padilla, halin naman sa Minority. Sunod kay Soto, ginsapol niya ang iya mga kaupdanan agud ipahibalo sa ilang kinahanglan nga maghanda para sa transmittal sang complaint. Bisan nga nagpagwa na sang opisyal nga definition ang Supreme Court kangot sa tinaga nga forthwith sa 1987 Constitution provision sa impeachment para kay Soto. Nagakahulugan ini gihapon nga wala dapat sang delay ang impeachment. Nagpatag si Soto nga sa idalom sa iya liderato, isa ka separado nga sangay sang gobyerno ang Senado nga mahimong gihapon mag-convene sang impeachment court sa labing madali nga tion nga wala na sang delay. Kung halimbawa sulo kay Soto nga kon opisyal nga ipasaka sang kamara ang impeachment complaint sa Mayo 11 o 12, mahimo na dayon mag-convene ang Senado bilang impeachment court sa Mayo 13. Dapat ang mentality namin, we have to do our job. We have to be impartial. Kahit sino pa yung ipapadala sa amin na articles of impeachment, we have to read, we have to look at it at a very impartial attitude. Kung may 11 na tanggap, let's say, pinasa nila. Yeah. Yung kasi pag-usapan, If ever lang, speculative. If ever, pinasa nila 11, o then 12, transmit nila. O then dapat 13, we will discuss it already and convene as an impeachment. Si Senate President Vicente Tito Soto III, sunod naman kay Senador Lacson, hindi makaapekto ang break sa nagahinampot kay impeachment trial kay Vice President Duterte. Mahimog gihapon sa kay Lacson, makapanigan sang trial hearings ang Senado kung makakonvene na ini bilang impeachment court subong nga bulan. Nabaluan nga naka-break subong ang Senado kag magabalik ang sesyon sa Mayong 4 Tubtob, Hunyo 5. Mag-a-adjourn ini sang sesyon alin sa June 6 tubtob sa July 26 nga bastante nga tion para sa impeachment proceedings nga magpadayon kung makakonvene na sila subong nga bulan. Yun, separate naman yung impeachment trial sa session. So yung sinidye adjournment will not in any way affect the schedule of the impeachment trial. So even if June, July, you can go on with the kasama trial? sa pag-usapan. Sir, isa na lang. Yung schedule lang, sir, ng trial, anong possible? Monday to Thursday? One of the options, yung napag-usapan namin last time, na MWF, para tuloy-tuloy din yung session namin. Nabalian si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson.